Negros Occidental Provincial Veterinary Office plano nga magpatigayon sang artificial insemination agud mapadamo pagid ang populasyon sang baboy sa probinsya. Nakatutok Aileen Pedreso. Kung may hog raisers sa ibang nga bahin sang Negros Occidental nga amat-amat na nga nagbangon sa epekto sang African swine fever kag hog cholera. Diri sa Bagos City, may hog raisers nga wala gihapon sang kita, bagod na kulbaan nga magsagod liwat sang baboy. Kasubong na lang ni Jose nga napatsyan sang anom ka mga nayon sang tuig 2023. Bisan nga nagaserbe lang ini nga caretaker sa ini nga baboyan, nabatsyagan ang epekto sang pamalatian sa iya pala nga buhian. Suno sa iya, wala pagid sang inog kapital ang amo sa pagbakal sang idik. Gani wala na siya sang mahimo. Iwat baklan mo subong sang kuan, idik. Iyawan ka man pangita. Tapos ang idik nang mahal naman. Iyawan ka subong tapos magisugod ka naman sa bago. Mula yun naman ka. Ang ginalauman na lang sini, bulig halin sa gobyerno. Kapatan may ambal mas lang daw may ano mas layatag po daw. Matuway pa man. Agud mabuligan ang kasubong ni Jose kag makabangon ang hog industry sa Negros Occidental. Plano karon sa provincial government nga padamuon ang populasyon sang baboy pinaagi sa artificial insemination. Kabahin nini sa second phase sang recovery plan. Sa artificial insemination, sarang nga ma-repopulate ang mga baboy, pinaagi sa pag-inject ng similya sa mga nayon. Hindi na tayo mag-natural breeding sa baboy, kundi through artificial inseminations. Post ni siya sang veterinarians and livestock inspectors province-wide. Samtang naglabot na sa masobra 40 million pesos ang balor sang pork products nga nakumpiskar sang task force kontra ASF sang tinalikdan nga tuig 2023 sa mga pantalan sa probinsya. Padayon nga ginabisuan sa PVO ang publiko, ilabi na sa mga biyahero nga ginadumilian ang pagdala sa pork products pasulod sa probinsya, ilabi na sa mga lugar na may kaso sang ASF. Sa mga travelers, never na lang dala sang mga pork products na halin sa infected area kag stop selling no sa mga products. Ang problem namon subong is ang online selling no. So gina-prohibit nato na. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.